Mga kapuso, unemployment isa sa mga ginpromisa ni PBBM nga sulbaron sa Yasona sang 2025. Isa ka tuig ang nakaliga at pila ka pumuluyo ang nagalaom sa gihapon nga ini ang mangin matuod. Si John Sala may nagaratsada nga balita. Magpupursige ang DOLE, DTI, DSWD, kasama pati ang DOT at mga kaugnay na ahensya sa paghahanap ng paraan at ng mga oportunidad para sa natitirang 4% ng ating puwersang manggagawa na hanggang ngayon ay walang trabaho. Unemployment. Isa sa mga nagapangunang rason sa kaimulon sa pungsod. Sa datos ng PSA, yara sa 4.8% ang unemployment rate sang Mayo 2026. Ini ang katumbas sa 2.5 milyon ka Pilipino nga wala sang obra. Nagabaka-baka adlaw-adlaw si Princess sa babuhi ang iya pamilya bilang isa ka breadwinner. Nagakabuhi ini sa pag-extra bilang yaya sa ilang mga kaingod balay diri sa city proper. SK kagawad man ini sa ilang barangay. Bilang breadwinner, ginakumos ko ng iya dughan kung hindi mahatag ang kinanglanon sang iya pamilya. Kalaw ay lang bla syempre gapangay mangod mo pero wala kay yatag. Do ano lang yun do kalaw ay lang sa ano. Kaway lang siya batsya. Grade 12 lang ang tinapusan ni Princess. 2 ka tuig na ini nga nagapangita sang regular nga trabaho. Apang wala gid ginswerte. Nami tani sir kung mayara eh. Tigaling mo kay do wala gid pakitan-an. Sa syudad sang Iloilo yara sa 14,750 ka mga individual ang wala sang trabaho subong 2026. Mas mataas ang 19.91% sang 2025 nga yara lang sa 12,301. Ang aton nga mga medyo wala katapos or sa pag-eskwela or ang aton nga mga ara sa minority sector, medyo nabudlayan gid sila magsulod sa mga trabaho because medyo significantly tag-as gid ang qualifications nga ginapangayo sa mga companies naton. Nagabaka-baka sa karon ng Peso Iloilo City gud malabot ang tanan nga makabigyara sa marginalized category. Gina-reach tagid niya ang target sectors naton para maka-join man sila sa mainstream naton nga application process. So by means of this ang aton nga office sige gid yapon conduct sang recruitment activities. Si Princess ang isa sa mga Pilipino nga nagalaom nga hindi lang tubtub sa mensahe ang pagsulbar sang kapigaduhon kundi mabatsyagan man sa mga ordinaryo nga pumuluyo. Upod kay Hans Desierto, John Sala ang naga. Ratsada!